promo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon artay hupon checking in diri sa Miyerkules kapag pangalagad sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Petsa 23 kita karon sa bulan sang Pebrero. Katapusan na kita nga Miyerkules sa ikadawang nga bulan. Kumusta kamo masuki namon nga matagpalamati nga naga-monitor na via on air kag subong man sa online. Action Firing Line. Nagainit karon ang patag sa politika bangod man sa mga political rallies nga ginapatigayon sa nagkalain-lain nga bahin sa pungsod Pilipinas as we approach sa bulan sang Marso. Nga mo naman ini ang Marso 25 ang umpisa sang ratsada kag subong man kampanya diri sa lokal. Action Firing Line. Mga lugar nga mga ginbisita sa mga politiko sa nasyonal, tidamo tawo nga nagakinadto bisan din lang nga mga ginagkadtuan para sa political rally. Action Firing Line. Action artay hupon checking in until 9 o'clock in the evening. Diri sa aton nga pagpangalaga ng mga kaaksyuntang nga nagamonitor na via Facebook Live kag YouTube. Pwede nyo i-like kag i-share ang aton program para mabatian gid sa aton nga mga kaaksyon. Action Firing Line. Kami pagid kung ang inyong mga mensahe mapadala dira sa comment section. Now, antes kita maghatag sa inyo sa pilag ka mga pambukas nga mabalita kag informasyon, unahon tanay pagtsakyar sa lakat sang panahon. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Let's have Gani Republika gikan sa PDMP. Action Gan, may gabi please kamin. Mayong gabi Action Art no sa aton mga listeners mayong gabi. Ari lakat sang aton tiyempo sini nga gabi. Miyerkules kita karon Pebrero 23 tuig 2022. Action Gan, daw ga haming kao? Gahangi. Oo, daw ang imo sulod. Sige be, try biliwat. O daw okay man. O. Okay, abi ko lapit ka sa monitor mo bla? Why. Why. Ate, sige, go ahead. Share line niyo, frontal system nag-aapekto sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon kag diri man sa aton sa Kabisayan. Partikular diri sa atot no, ang Mimarupa, ang Kabikulan, Karga, Davao Region, Quezon kag Aurora. Idulot yan ni ang magalumon kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob. Dugay ni sang share line ginaupdan sang trough sang low pressure area. Malayo man ang low pressure area. Ang Cagayan Valley ari na paidalom sa northeast monsoon. O kung dupoy-dupoy sa hangin amihan no. Diri sa Northern Luzon ang Cagayan Valley magalumon ang ilang kahawaan. May mahinay lamang ini siya nga pagulan o kung manipis nga mga pagulan o kung pagtulo-taliti. Subong man ang Ilocos Region, ang Cordillera Administrative Region sa babaw ni tanan dito sa Luzon. Ang magadala ini siya sa may pag-uum-guum sang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May naligwin lamang ini siya nga mga mahinay o kung manipis lamang ang mga pagulan o kung pagtulo-taliti halin man ini sa kasigapon sa northeast monsoon. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa atong kapungsuran may pag-uumbuuman ang kalangitan mayong tiyempo hasta nga magalumon ang ilang kahawaan kag may naligwin man sa gihapon nga mga pagulan nga halin niya sa localized thunderstorms lamang.
ang northern kag central Luzon ara na paidalom sa kasarangan hasta sa may Kabaskugon nga huyop sa ngangin. Magahalin na amin na nasidlangan o northeast may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Sa nasidlangan naman nga bahin sang southern Luzon is o Visayas kag Mindanao. Amuman kasarangan hasta nga may pangmadlos nga huyop sa ngangin. Alin ini sa direksyon namin na nasidlangan, pakadto na sidlangan northeast to east. Kasarangan man hasta nga mabalod ang ilang kadagatan. Sa iban nga bahin sa atong kapungsuran, upod na kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan, ari kita na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sa hangin, magahalin man sa namin na nasidlangan sa gihapon. Ato ni mabatigan sa kabugusan ng Isla San Negros. Palariha salos ang direksyon, no? Kalmado nga itong baybayon, wala kita gale warning advisory. Nagapabilin ara kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa atong baybayon sa probinsya. May takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Kag alas 10 pwede nga gabi, alas 10:03, no? Ang aton nga hunas, maunang hunas, 0.1 metro. Magabalos ang taob karon sa alas 3:44 sa kagahon 0.7 metro ang kadalumon. Kag alas 3:53 sining hapon nagpahuway si Haring Adlaw. Magapakita naman siya. Alas 6:01 Wasaga. Ari kita 24 hasta 31 degrees Celsius. 75.2 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amo nila ka sa atong timpo sing gabi na aksyon na idalo nato nang si Bulkan Kanlaon. Okay? Ari si Bulkan Kanlaon sa 24-hour observation ta nakarehistro in siya 12 kapag dayog, no, volcanic wave. Ang iyang aplyom kay nagabugan ni siya puti nga so daw tao lang nagapanigarilyo. Di ka makita kay natakloban sang galom. Dason ang iyang ground deformation gamay nga pagubag sa iyang abaga slightly inflated 138 tonelada sa gihapon sang asupre kung sulfur dioxide. Ang takos ng atong volcanologist sang Pizza Trecin nga Pebrero. Kaya hindi pagyapon masudlan ng 4 km permanent danger zone. Okay. Paabiso na sang DOEST people in collaboration sa aton general public, no, mga trekkers kag stakeholders kay arang yapon sa alert level 1 si Bulkan Kanlaon. Okay. Last earthquake information, why kita di may nakita in 24-hour observation nagtayog sa Negros Occidental kag Negros Oriental. So thank you Lord, safe kita diri. So manilakat sang atong kimpo sang atong monitoring alert and warning system action kay Bulkan Kanlaon kag earthquake information. Ang mabugnaw nga tiempo, abi ko ni isa no ang ginalantaw forecast sang pag-asa nga transition period pakadto sa sining summer. Pebrero Mo gani sining nga Pebrero pero tugnaw gyapon kagahon, no? Tugnaw gyapon. Dason may ginatawag nga inang Alfelianon phenomena. Inang kwanblah daw layo ang distansya sa orbit sang adlaw sa aton nga planeta nga Earth, no. So buot sing ganon nga tugnaw gyapon dason ti alamagon ang tao ubo sipon kay ti bugnaw mo layo ang distansya ni gani daw sa aton, no. Dason ti ang forecast man sa pag-asa ma-extend biyan pa ni sa April ang La Nina phenomenon ang mga nga nagahilapit ang Marso tani medyo mapaang-paang na siya, no. Easterlies na ang direksyon sang aton mapaang nga hangin alin sa baybayon sa Pasipiko. Ti may La Nina phenomenon ini pa may afilya nga phenomenon nagpalayo si Law sa aton. So ang aton temperatura naganubo hindi siya normal, no. So muna ang batyagan ta
Okay. Subong, tani medyo mapaang na nimo. Amo na gani siling Okay, ko kabay pa ang magtayo yun hasta magsimana Santabla. Oo. Puti galing ang alamagon siniya ang mga minos-minos baga eh. Kay ubo, trangkaso, kataro. Amo ni ang hampang sang tigululan. No? Okay. So, abnormal ang aton lakad sa aton tiempo. Aha. Sige. Gan, salamat gidakson gani. Okay, thank you. Action. Action firing line. Gani Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program Division sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. Alas 7:11 na Action Radio Philippine Standard Time. Hoy magka-aksyon naton mga OFW. Kapin pagid dira basi may himata kamo paryente sa area sang Ukraine. No basi makapaybalo kamo diri kag mag-contact kita sa mga paryente ninyo dito bangon sa nagapadayon nga tensyon, kumustahon tatani kung anong sitwasyon nila dito sa mga OFW. Action firing line. Ining tensyon nga ginakabalakan posible magatuga na naman sang dugang kag paglala sang problema kon presyo sang petroleum products ang paghahambalan. Giyera no? Pero ti tensyon sang ginatawag nga hindi mayong relasyon pero nga apektado diri no ang presyo sang gatong kag ang domino effect gina-expect nga pati na sa mga balaklon ginalauman ang pagtaas man. Action firing line. While nga ang mayo nga balita nga nagamat-amat nubo ang mga cases ng COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas, ang problema naman kay nagtulotawhay ang mga travel regulations, makalagaw-lagaw na taning tawo. Ang problema, why naman kwarta nga inugbakal kay bisan ang mga isda kag subong man ang presyo sang karne nabatyagan man ang pag-idog. Action firing line. Kaobserbar man kamo, purti kapuraot subong nga tiyempo no, ari na kita sa bulan sang Pebrero, siling nila way paguro kagwa ang kwarta sang politiko, nga ang daw wala pagin masyado nakaratsada ang komunidad subong bisan ang mga family leader do kapuraot kapanggiyo nilaw. Action firing line. Man masami nga ginabantayan na sang tagsa ka mga kampo ang mga supporters ang ginaistoryahan ta pagtapos eleksyon. Bao, kisa makita mo halin sa family leaders, mga pakadto sa barangay leaders. Pagkatapos eleksyon, perdi ang ilang kandidato pero bago ilay ang motorsiklo, no? Action firing line. Mayugin man kung may partido kag updan kag suportahan kag nangin supporter ka kay daw laban gid sa may batunon ka nga partida. Action firing line. Nandan diri sa Pilipinas, and I personally do not encourage nga mag-upod tada kay every election ang iban ang mindsetting naton. Amo naman ning tiyempo makabalos tas politiko nga makabaton sang ilang kwarta. Action firing line. But nonetheless, hindi ina maayo nga buluhaton. No, take note, magka-aksyon palihog lang sining parabuton nga May 20 or May 9, 2022 election, payway taanay. No, ang pagpamensar masami sang kwarta kay dira gid kita nagakabalda. Action firing Ang line. futuro ta hindi ta pagbaylo sang kantidad. Ang aton diri kinanglanon matarong nga leader nga magkadalan na naman kag makabulig sa aton pangabuhi bisan pa nga nagapadayon ang pamahog sang COVID-19. Action firing line. The normalcy under the new presidency on July. Amo na iyang balantayan ta. Amo na ang makadala sa aton sa panibago nga pagsilak sang adlaw o kun kaagahon padayon kita nga nagadalamuguhanon sang isa ka matarong kag maayo nga pang gobyerno. Action firing line. Daw tinaga kag ginausar nga mga linyada sa mga kandidato. Kay tiyempo sang eleksyon, kita nga mga pigado kag ordinaryo nga mga botante, masami nga amo ang ginabala. Masami among rason kung nga sila nagatayada kag nagatanay sang ila pagserbisyo kag kuno magabulig para sa aton nga mga pigado.
Action firing line. Ang katingarahan sini kung sinsiro ka sa imo plano kag handom nga magbulig sa tawo nga ang maintra ka pa bis politika kay pwede ka malang kabulig sa tawo bisan ordinary or private individual ka. Action firing line. Mananam lang galing kunara ka sa serbisyo publiko. No? Bangod hindi sa sweldo nga patunon mo. Ako yung gapati ko, kandidato ka tapos eleksyon, bisan may batunon ka kada bulan, ay hindi na iya makatrispasser sa imo gingasto sadtong tiyempo sang eleksyon. Action firing line. Kung sa prinsipyo sa mga negosyante, mang mensar kag manghuna-huna, no? Nga ang isa ka kandidato, no kadako man sang gasto niya nagligad nga eleksyon, di niya na bawion kung makapungko o kung ara na sa posisyon. Action firing line. Ay grabe, ini galing kay kung kaisa mo ng frustration ta every election. Sorry to those ka hindi nangin waay bala nagapemensar sang ila sini nga suportahan ng kandidato. No, I am not saying nga ti isala mo kay imo na iya pagpati mo. Hindi ta na mabasol kay ang masaming ginahambal sang tawo kinamatarong kumaniya kung sinong botohon ko sa tiyempo sang eleksyon. Action firing line. Ang keyword kag password sina amo ang respect. Galing ti respect okay man na, pero mas nami gitani ang tinaga nga be responsible. Action firing line. Hindi na ta magpamensar kapin pagid sa mga tigulbams pareho sa aton. Hindi na ta mamensar para sa aton kaugalingon kundi sa mga masunod nga henerasyon. Action firing line. Ayos na ina ang opening statement sa aton sini nga pagpangaragad kaina nagkoloryapot ang traffic diri sa palibot sa Metro Bacolod. Nagutok although nga ang ginpatigayon nga pag-rally sang grupo ni BBM Sara ara malang sa reclamation area, but since nga bayara sila sang balawig nga mga pagpatigayon sang pagparada, di amunto nagginutok ang pila ka madalanon diri sa palibot sang syudad. Action firing line. At least natapos nga nangin matawhay ang aktibidades. Action firing line. Ano pagid ang mga balita nga aton sini tutukan na karon na gabi. Now kaina kundi na istorya na to na interview ta si Councilor Inisito Novero in terms of preparation kon parte iya sa pagbukas sang o pag-resume sang face-to-face classes sa Alangilan National High School. Preparado naman pirong latest sini nga hapon naging text sa aton ni Councilor Inisito Novero ang matabo sini mga kaaksyon February 28 kikuno ang tentative or schedule nga gintalada para sa pag-resume. Action firing line. And on December 4 and 14 siling diri ni Councilor Rinicito Novero more or less may ara pagid sang masunod diri no nga set of pagpatigayon man sang pagbukas o pagpatigayon sa face-to-face classes. Pero ang March 4 to 14, i-deliberate pa na sang local school board kag dapat may permiso gikan sa EOC or LGU. Action firing line. Di baloon tanag karon kag nadong pagpanghanda dira sa mga pumuluyo sa barangay Alangilan, partikular na ang ila punong barangay. Action firing line. No pagid nga mga balita ang aton tutukan, kundi ang Department of Health, DOH. Kahapon amoning reason kung nga ang temporarily naguntat man ang pagpangbakuna no diri sa aton iya sa Metro Bacolod kay may ara sang inventory nga ginpatigayon ang Department of Health. So sa inventory ang sa province suno diri sa report wala man nakit-an nga diferensya sa inventaryo aangot iya sa nagapadayon nga vaccination drive. Action firing line. Question, may masunod pa ihan nga bakunahan hinga-himuon
bayanihan, bakunahan, no, may ara pabala sa schedule nga ipatuman ang sa nasyonal. Action firing Talaga line. sa mga LGU nga sa gihapon, kulelat, pigaw ang ila sini nga resulta kadamuon sang mga nagpabakuna. Action firing line. Samtang, dugang nga plitihan istoryahan taniliwat karon kay gagunto na kada ng publiko, ti kon sige ni ang taas o kon pagbatuman sa increase sa petroleum products, that means ka ang iya sining implikasyon, ti taas man ang mga plitihan dira or I mean ang mga balaklon, ti subong yahod o ginagios diri sang mga transport organization oy taas plitihan kuno. Ti ano pa pagsangkol katawo siniman. Naway nagani isang himuon, unahon lang si tanista, ang hindi na ganay kasangkol ang tao subong magbakal bisan suludanon o kay bisan ultimo nga uga taas ang presyo. Action firing line. Amo nang masubo gid no nga realidad sa aton nga mga pigado. Action firing Para line. pinapagid ka mga update man gikan sa Bacolod City Hall, tutukan taman ang pilag ka mga update development upod sa report ni Aksyon Dale Salazar. Action firing line. Ambot ko may regular session kay ina ang sanggunian na panlunsod. No, diri sa syudad sa Bacolod, pangintindi ko, isa pagid nga istoryahan, no, kay nagligad to na muno ni Councilor Dindo Ramos, may ara siya conference man mo, no, nga pati gayunon, committee conference, aber i-check karon tanag karon kuna nung resulta sadto. Action firing line. Kag pila pagid ka mga developing stories, oy, sini ba lang nga bulan sa Pebrero, ka-observe ka mo, damo-damo sang cases, no? Sang mga sunog nga nagluntad diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Now, ano diring panumdum in advance while we are preparing for the Fire Prevention Month sa bulan sa Marso. Way pagani kasunod ang bulan sa Marso, damo na kaso sa masunog. Action firing line. Kumusta ang sitwasyon sa mga residente dira sa syudad sang Silay? Now bala, kumusta na dira kay tiya mayor, may ara naman sang ginpadala sila dito nga bulig sa mga residente nga nahalitan sa nagluntad nga sunog. Grabe ini. Okay, kung madulaan o kung ang imo puloy-an na ganing tupokon sang kalayo, ati tapos gid, no? Ang pila ka tuig mo nga ginpangabudlayan, agod may tawgon ka man nga disente nga puloy-an sa isa ka pisok lang, once nga iguon ka sang sunog, tapos gid kalamay gid, no, dako nga problema sang isa ka pamilya. Action firing line. Tinanong panumdum diri sang Bureau of Fire Protection kay way pa kita kasulod sa bulan sang Marso, damo na kaso sa mga sunog nga nagluluntad. Action firing line. Amo na so para, no, ang pinagka mga ginanganangan naton, ano pagid? Now, siling diri sang mga taga-EOC sa Bacolod, pila na ka-interviews nga gina-expect nila nga by March 1, mangin alert level number 1 ang Bacolod. In fact, siling sang DOH sa ilaya aktual abi, kagin patigayon nga evaluation, ang Bacolod City gidman qualified na to be alert level number 1 mo. Action firing line. No, sa tutuod lang because zero gani kita nagligad nga daw, subong aksyon lang, ano nagwa, may ara kay sa Bacolod, way pa ko ka monitor subong, gina-check ko pa gani, kung bala, may na-record kita today. Now, since nga may ara sang pagnubo man, parte sa cases, ambot na no diring matabo, bala may hinyoon ng mga negosyanteng mag-adjust manabi diri sa Bacolod City, balik ng operation sang mga ilimnan kag tanan diri nga teleponan katawo. Action firing line. Bisan ano nga alert level status, galing damo gyapon yung kakaladakpan sa bulang, no? Diversyon malang na, pero kung butangan mo gani sang pusta, illegal gina. Action firing line. Damo ang mga
patigayon gyapon ulo in zero. O galing kiti amo malang nabantayan ka pulis. Ti damo ga kakaladak pa no. Action firing line. Amo nang isa sa mga problema naton nga mga Pinoy kay kon bisan istriktohon mo yang iban nga illegal gambling, bisan langaw ni sa uliposta ni sang Pinoy kung sinong una hugpaan nga mumho. No? Kay Pinoy ang mahiligin mo sa ginatawag nga panahor. Action firing line. Amo na ganing rason nga kung may ara sa mga numbers game, legal man o kung illegal, gahabok gidiya ang buyon sang mga financier. Bisan pa sa gobyerno, tang nagapatigayon kang nag-operate ini through PCSO, damo gyapon sudo sa lapi, piso-piso nga nagataya ga palaberde nga basi pamalang makapitik. Action firing line. Amo na so para ang pila ka mga balita nga aton tutukan karon nagabi diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa gihapon sa ngalan ni Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Action firing line. I-check karon ang grupo sang mga transport organization, no? Kay kabalo ka diri sa aton subong ang isa sa mga ginakabalakan kundi taas ang presyo sa petroleum products. Now, when you talk about the petroleum products, ang domino effect niya, subongo, ang halos tanan ng government agencies, nagahimo man sa monitoring from DTI, Department of Agriculture, ang NFA lately, nag-check man sa mga presyo sa merkado sa ginabaligya nga mugas, ti kuno is stable man, ti ano mo ka stable na kunway ikaw inugbakal. Action firing line. Di pero isa ina sa mga bagay nga dapat gidaton bantayan. Ang rason sang isa sa mga ginaproponer nga do pagintindi ko do 250 kuno ang do idugang sa plitihan pero ti do sa national diri sa lokal nano ining matabo o ang mga ordinaryo nga tawo amo na siya ang masami nga nagakaapektuhan kung may ara sang mga pagtaas. Take note ang una na nga nagpatuman sang increase presyo sang kuryente. Presyo sang kuryente subong Seneco ambot sa iban nga ma-electric cooperative nanong reason nano ang matabo sini may ara balaman increases ang presyo sang tubig na ginabantayan man no kung ano ang sitwasyon ka matabo sini. Action firing line. Ay kung presyo sang tubig ang masunod since kati mga pumping station gagamit man sang tugong ngagatong kag kuryente tapos gikita sini no pati pagpaligo mo kung mautdan ka wadaan ka gid sini. Action firing line. Amoy na ang masaming gasulit-sulit nga problema. No? Nagabalik-balik nga problema nga daw maranhig nga hindi mapunggan. Ti solusyon sinitanan bangod sang ginapatuman nga pagpamuhis man sang gobyerno. Action firing line. Na amo nang isa sa masubo gid nga realidad. Ti kung ikaw ordinaryo nga driver subong ambot may income pa man ang driver. Nakita ko bisan ma di pasay nga salakyan ara si Sir Diego Malakad. No kay i-check naton sa iyabi kay kung ano ning plano nila kag katingalahan kung nga sa nasyonal may balita man nga ang LTFRB ga preparar ang DOTR ga preparar para sa bulig no sa mga transport sector nga duway gakatupa haw diri sa aton duway tinimok-timok duway balita haw. Action firing line. Inano nga pagkahimtang iniman din man ang inyo Santos nga kaluoy diri may programa man ang gobyerno duway man gatupa. Online sa firing line. Pero nahon nato ni ambot ng kabalay na sang mga proposal o pagduso ang hanay sang transportasyon. Joining us tonight is Sir Diego Malakad sa United Negros Drivers Operations Center or UNDOC Secretary General. Sir Diego, may gabi. Good evening. Good evening sa aton mga tagpalamati, no? Ilabi na sa aton mga pinalangga ng mga pasayro. Salamat gid silingko subong kung hindi peak hours do hindi ka pasayro mga miyembro naton ka mga driver di sa Bacolod. Sir,
I-check ko lang, may ara daw proposal o duso kamo nga increase sa plitihan. Sini nakapadala na kamo sa inyo hinyo sa gobyerno o ahensya sa gobyerno nga mo ang natungdan nga magatag green light sa inyo, particular na LTFRB? Actually, naka-meeting na kita nagligad nga Sabado, no? Draman mismo sa ginamitingan atong pinakadako nga meeting tungo na tabo. But din ang issue dayon action art nga pamangkot mo, din tani ipadala sa Roro, sa Pascrap, o kung ipadala ta na lang sa Correo nga makalambot sa italupangod sang LTFRB Regional Office kay ang pag-insindi namon from San Carlos to Inubaan, kabahin kita sa Region 6. And ang Region 6, kabahin sa Pilipinas. Ang ginabayaran namon nga taxes, kabahin na kami sa Commerce and Industry sa Pungsod Pilipinas, nga dapat kabahin kami sa mga services, pero wala, hindi na mo mabatyagan, hindi man mo mabatian, hindi man mo makita. Ambot ko ang pagkabig nila sa transport industry diri sa Negros Occidental Accionar. So wala kami sang dulungan sa amon nga sulat para sa posisyon namon. So bali matabo sinigali paano gali kon gusto nagidman nga mapalabot ini sa igtalupangod nila, why ginagabulo bisita di ang halang doon nga regional director sa LTFRB kung hindi magpanaog dilimbos siya tos babaw, hindi siya magtabok di? Yes, official yan ang ginambal action art. And no less than Mayor Bing kag Konsyal Dindo Ramos ang ara gid sila pagabot sa aton nga chairman si Chairman Martin Delgra. Alas City siyang gabi kami kaulat-ulat pa dito sa lobby sang NGC, pinagabot silang duwa full force ang LTFRB. And one thing nga matalupagdan namon nga ang akong apprehension, kagahon pa to na sila sa Sipalay, Kawayan, Hinigaran, Pontevedra, diri sa Talisay kag Murcia. Pero kung problema sa transport, ilabi na nga kinagamo subong ang pasahero kag ang mga driver naton ilabi na sa plitihan, kay tiari kita sa pandemic, hindi nimo sila mabatyagan. Din nga kadto ang taxes nga ginabayad namon kay part na sa taxes nga ginabayad naton, ginapakaon naton no kag sweldo sa LTFRB Regional Office. Galing ang direktor indiklarar yagid nga mabudlay sa Bacolod ang magtabok-tabok, ilabi na nga ara sa level 3 ang Iloilo, level 2 ang Negros Occidental, and hindi maintindihan ang Bacolod. So, ambot kung diin kami namtang aksyonan, pamangkot kami sa kaugalingon namon, kung di namon ipadala namon sulat. Okay. Why gidya Zoom or virtual ni sila nga pwede makontak? May Facebook man ang mga grupo ninyo, sir? Aksyonan, kinabalang ginambal bala sa tanan nga salakyan, nga ginbayran ginanamon. Kung hindi ka na magpaprinta, 5 mil na multay na balang kung may problema ka, itawag sa amon nga number. 5 mil na ang multa kung hindi ka magpapinta, pero kung manawag ka, manawag di si Action Art, manawag di si Action Trade sa Langga, manawag di si Action Boy, ay, garing lang na, why na siya may makabati. Kung kay saga, kung kaga, confuse ka, bala kung long distance alin sa Bacolod, hindi nila pagsabton. Nga ako taga Iloilo, masabat man sila dahil aksyonat. So, amo na, ang problema naton, may opisina kita dira sa babaw sa isa kadako nga mall, sa likod ng Kapitolyo, ara sa tupad sang magpumanda ng LTO, almost mga 200 square meter na. Wala tao. Ginbutangan ka man na sila nagliga dito sa opisina sa senior citizen. Hindi man sila ginprovidean man dito sa Mansilingan, hindi man sila kay nabudlayan sila kuno mag-entertain sa mga taga Negros Action Art. Uy, inano na ako naman, mayo pa ibalik ta lang Negros Island Region to? Ang amon suggestion Action Art, ikuha na lang kami, panason kami sa Region 6. And willing din kami magupod sa Region 7 kay ang Valle Hermoso up to Basay is part sang Region 7. Kag ang Region 7 ang inaktibo no sa record tubong naton, aktibo sila ya sa pagbulig sa ilang mga driver kag operator ilabi na nga bag-ulan tanaigo sang pandemic, nagdugang busy COVID. Subong ang financial assistance dasi gid sa Region 7, pero kung Region 6 composed of 6 provinces nga may 3 ka isla, may Guimaras, Pata kag Negros Occidental, gambal gani ang ilang legal department nga sabi niya hindi kapoy nga magtabok-tabok di sa barko. Siling kupita ni nag-resign ka kay mangita kami sa abogado nga kabalo magtabok-tabok. Tingga personal na Action Art
That's why ginasandig na ninamon sa inyo sa broadcast kay kamo yang may sister station dito sa Iloilo. And base pwede natin sila mapamangkot nga away sila bisan information desk na lang diri sa Bacolod City. Ay, sus. Subo man nga kuano nga sitwasyon. Pero anyway, ti subong na no matabo sini, no? Although nga ti hindi that is not really a good news kung hinali makapadala ka mo sa petition but subject for approval pa man sa LTFRB. Yes. Nga sir, subong na no gid ang status, ang actual gibalang nga sitwasyon sa mga driver. Well, ti subong confusing ang aton nga lahi. First time ni sa kasaysayan sang Pilipinas nga may ara sang confusing nga mga lahi, no? Kay supposed to be ang dapat respetuhon naton ining mga Republic Act. So may Republic Act 4136 ini nagagovern sa transport sector nationwide. May ara sa mga devolution ini Republic Act 7160 nga ang local government unit ang may power kung locality ang pagambalan. But di nagsulod ang illegal kag piki nga mga memorandum circular ay labi ng ginaprubahan dito sa Camp Crame, anong relasyon sila sa DOTR kag LTFRB, piki ina gintawag ina sa Senate kag sang House of Representatives nga piki kay nga dito ina ginpermahan. And one thing nga hindi namo na gustuhan subong kag ginakasubo sang Bacolod noon nga ang turnover sa Bacolod through Sangguniang Panglungsod Dindo Ramos kag Mayor Bing nga alas 7 sang gabi natabo nga wala sang media kag in public ha. Salamat sila. Salamat kay sa pag-turnover naton sa local public transport route plan kag sang City Ordinance 966 series of 2021 wala sang media nga naka-observe. Di mayo ka na bala pamatian kag limited lang ang tao nga history ito ang natabo mo. Tulaon mo na ang jeepney sa Bacolod effective April 1 tiginindos na ang lahi. Ano nga klase sang pagdumalaan ni man? Mas nagtaas pang department order sa Republic Act 16 ang devolution niya refermado sa House of Representatives kag House of Senate. To no kasi kwawi nga ang ma-supersede pa sang memorandum ang Republic Act. Yes. Ti subong na no ini. Pero by the way, na-mention mo na ginman kay na talking about financial support sa mga driver. Ang pag-intindi ko sa Iloilo, nag-start na to, yung modo nagpanghatag na to sang gasoline balang nga aid Subsidy. sa mga driver, no? Pero diri sa aton, why giniya magtupa, sir? Nagligay pa na ang mga Pinoy Jackson Art. Gatupagin man na siya kung immonopolize na sa LTFRB mo kung sinong gusto nila tagaan na mula na makabaton. And amo na matutuod nga nagakatabo ha. Pwede ko yakon kag magpa-preso libel Action Art ang nagakatabo di subong inang 6,005 para sa driver kag inang 7,200 para sa mga operator. Makadto lang na yan sa mga kilala. That's why ang meeting sa nagliga dito sa MGC ang ginpatawag ang mga kilala lang ang mga asosasyon, wala ginpatawag si Undok, wala ginpatawag si Stone, wala ginpatawag si Pibakda. Kay kabalo sila nga nagakurit tayo sang sakto nga lahi, kag kabalo kita sang advokasya sang transport industry sa Bacolod. Tengwa siningali matangla kamos hawaan sa kalangitan nga magduko sa dapa-dapa niyo mga muna ang sitwasyon kung why gidya naghatag ni pagtamod ang LTFRB? Well, sa subong, in realidad, Action Art, subo na, kay kisa kay lilibi na lang ang mga driver. Pasalamat kita nga nagapanalingsing na ang mga balunggay, nagapamuwi-puwi ng kapayas, mailakot kita sa noodles kag ginapangatag sa mga private sector, in mabuhi niyang driver. In one thing, gusto na natin i-challenge ang aton kabuhi ng aton ng mga driver. Pag-abot siyang April 1, kabalo kita kung din kita nagaling ng mga kabukiran. Kaya panawagan di sa aton sa syudad, mga GEGO, balik kita sa kabukiran kung wala na kita palang abuyan sa sining hindi makatarungan ng mga lahi kag pulisiya sa estado, anti-driver, anti-operator. Kabalo man na sila kung din sila nga karabaw nagalin, din sila nag-arado, kamuti kag balinggoy Action Art. Challenge ini sa aton kabuhi nga kung hindi kita magiliusa at yun giniya sa sining nga gobyerno nga atong palangabuyan kag pasudlon ni adtong mga dagko nga investor nga mga Australiano, Indiano kag Chino. So hulaton naton niya kabay pang LGU tadri maghimo mantikang ang sa province naka-connect ka mo through the leadership of Gov Bong Lacson. Well, may mga pila na ka financial assistance no naka-adgom na ang aton nga Talisay, Victorias,
Alas 7:40 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Amo ning tiyempo kung tani mo nga ga-expect kita nga kumo nagtulutaw hay nagi man ang cases. Di ba na reason nga may kabudlayan sa travel? Yati anong pulos ang internet connectivity ni kon hindi kay mo pwede kapatawag teleconference o kon via Zoom or any form nga pwede application dira nga pwede kamo makapatigayon sang kwan online meeting ano di kamo kaintindi silang virtual conference nga kahapos man lang tanis na Action firing line. Diego sorry ginaw to ng linya naton you were saying kay Nasar Oo, ang mga banwa nakabato na yan ako mga kasidaran outside Bacolod, but din diri sa local government unit ng Bacolod, wala pa pero ambot kung sa iban nga mga pribado da nga mga sektor, basi nakaagom na sila. Isa sang panawagan ko Action Art para hindi prone sang coaction sa isa ka bangko nga naga-distribute, kag hindi prone sa baligyan na isang card. Ibalik na to no kay total respeto tang napatay nga presidente, mas maayo to ang procedure sa una ni Pinoy. Tanan nga mga public utility vehicle, maagi na lang sa gasolina, may ngalan na nga DOA lane. Automatically, may rebates ka na nga 150 to 2 pesos para wala na gamo, wala na gastuhan ng gobyerno nga card, wala na siya gastuhan nga mass media, automatic na lang kung sino nagabiyahe, makausoy ka na sa gasolina, bisan diin lang, may direkta ka na nga DOA lane, kag ma-avail mo na ang benepisyo, hindi katulad subong, mabakal ka card, ibaligya mo da sa taga-bangko da, hindi ta na pagilambitan ng bangko, hindi gani, ibaligya mo to sa imo operator, ibaligya mo to sa mga turko, corruption ka po Action Art ang bilis ang card. Gato pong tupong lang sa bilis sa ginahatag na financial assistance. ay sos subo man no may ara ga suggest kanya ti kundi mapadalas courier ning sulat ninyo kag ang ginaduso niyo may kung pwede lang tani padala sa pating o kung lovebirds kay katultol na to sa opisina guro ni Sir Osminya. I think maintindihan sa aton nga pumuluyo no gapangayo kami sa inyo bulig sa nabilin nga mga binulan namon ti almost 40 decades na no nga ara ko sa transport kag ti nangin kabahin kamo sa ere, nangin kabahin kamo sa ngawayan namon. And lastly, siguro sa panawagan namon nga mga untat biyahe sining palaboton nga mga binulan, bisan isa na lang kasi mana for the last breath sa last time sa amon nga sektor, mga yung kami bulig Action Art patuway kapalapit kami sa mga kasimbanan, sa mga call center establishment, sa iban pa nga mga stakeholder nga masuportahan kami sa nabili namon nga advokasya. Saan o ganing plano nila nga mapuntaton na gid kamo? April 1 pro before sinamaiwat kita na isang untat biyahe, mga 1 week siguro Action Art para mabatyagan sang Bacolod nga kung wala ng tradisyonal nga jet, di ikarga ang pasayan kag kasag from Punta Taytay to Central Market, ang hipon kag taho nga sa Banado, basi kinalano na gid man aircon para hindi na mapasmo lang aton nga mga ginabaligyalis sa dagat. And ang UB Express from Alangilan, Granada nga ginapropose ni Mayor Beng kag ni Consial Dindo Ramos, mas maayo man nga makatilaw man aircon ang aton manok, ang aton sibuyas da, ang alugbati, pakadto diri sa Burgos Action Art. Sos. Amo ning tudtuod ging penitensya, umpisa pa layo pang pagpenitensya, iya umpisa na kamo. Pero amo na ang procedure Action Art kay ang ining administration pambuli no, pangbuli, pang-oppress, even ako gambal ko even sa mass media, even kamo sa radio station pila kabilog nagkalamatay, even sa television network pila kabilog ang ginpasira, ang mga newspaper, but silingon hindi lang na transport industry ang ginatake nila, kag ang nasubukan na namon iti palangga sa ang local government unit sa Bacolod, damo di sa amon Action Art ang mga anak nagpulis, nagmedia, ng iban din nagmaestra, ng iban din nag-air force, iba na to na sa abroad. So, historically, nakinkabahin kami sa pag-uswag sa Bacolod, part kami sa commerce and industry. Subong nalimtan nilang kasaysayan, ari di sa nagligan nga adlaw manufacturer sa Bacolod, bisita ni Mayor, dili na naobrahon ang mga electronic jet, electronic tricycle nga mag-operate Bacolod-wide. So, pati tricycle na gali, bunggit urot ni? Yes, pati tricycle, amo na. Ay nga, kung tricycle na bago ginutang na ginaliburan ko, ano lang tabo sa nagliya? Action Art, ang iba natin ng mga utod sa media, like ang mga taga
former Russia Television Network, may mga rent-a-car na, ang aton nga mga auto da sa isa ka radio station, may mga jeep na, ang aton mga grupo nga mga pulis sa army, may mga double tire na kagban. Napangayo sila bulig, first time ni napanawag yung army kag pulis akon, mga bulig, no? Mga extra kag ang utod naton nga mga abogado, maghiliusa kita para sa nabili naton nga mga inadlaw. Pamatukan tani kay ang politika agil na. Pero ang aton livelihood kung madula ni damo ang maula na siya. Sus. On that note, salamat gid sa Diego kag good night sa imo. Thank you, Gid. Maraming salamat. Mabuhay ang Negros, kag mabuhay sa mga media may gabi. Action firing line. Isa ini ka dako no nga ginabatyag karon. Hindi lamang mga operator, mga driver kon mawad-an sang palangabuyan ang ginatos kag linibo nga nagabiyahe halin sa tricycle kun mag-abot gid man ang tinion nga ang gusto matabo sang gobyerno nga ipatuman nga modernization program. Waay kita ga kuya personally siling ko nami manitani no kung may ara lang nagabiyahe nga tradisyonal nga mga jeepney kag may mga nagabiyahe man ining modernized nga mga PUJ o ining mga salakyan, at least may choice kag option kabala. Action firing line. Pero galing no kon wad-an sam palangambuyan ang ginatos linibo ka mga driver. Kung i-multiply mo ina by 3 ang tagsa ka pamilya, amo ina nga bulugasan ang mawad-an kung magdayon o madayon na gid ini nga implementasyon. Action firing line. Ano ayan ang matabo sini nga sektor? Ang mga driver nga may ara palangitan-an nga nagabulig pa eskwela sa ilang mga kabataan. Hindi lang niya kay siling mo, driver, malang na madulaan da trabaho. No. May mga driver nga at least bisan papaano nagapaninguha nga magka-income ginatos nga income lang, gamay lang nga income nga naga kuan gani gamantener sa sulod sampuloyan kay si Tuto kag si Inday luyag lang mapaeskwela bisan sa pampubliko nga eskwelahan sa kolehiyo. Nga makatapos nga muna ang mangin alagyan para magkatrabaho sa ulihi. Action firing line. Ikonway kanagid sang kuluhaan nga sintimos o sinintimos. Ini nga say o ini nga sektor nga tuman kadamo kumadayon halin sa tricycle pati na ang mga nagaparkilasang tagiya sa mga van nga ni kun untaton sa ulihi no kumadayon kag malabot na sila nga punto dako gid ini nga problema hindi lang sa sulok-sulok ekonomiya kundi futuro sang henerasyon sa dakbanwa. Action firing line. Ilang taon taniya, no? Kay plano diri sa Transport Organization prior pa man, no? Sang pagsulod sa bulan sang Abril. May ara sila hiwaton nga pagpatigayon sang untat biyahe, no? Diri sa Metro Bacolod and maybe Bilog nga Negros Occidental. Action Daling firing masabong line. kalipuspuson nga bahin sang Marso. Di na yan ang santos nga kaluoy sang aton sini mga opisyalis sa gobyerno. May ara-aray ayan magpatunga kag magsinggitan nga magpangapin sini nga sektor. Amo ina ang nagapabilin nga $1 million question. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Alas 7:49. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi malaki pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako
Organisian Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical, mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulaan, drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line. Pabalik diri sa inyong paratuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon na Artay Hupon, oy may gabidra may lang nga pagmonitor kay Jessica Galapin de la Piña, Jeneline Akaling Monghe ni kun Mongge. Standby sa report ni aksyon Marlon Hinovia, si Alpine Tumisa, Josefa Gomez, araman Sir Alex Monteza, may gabidra Sir Alex, Jeneline Akaling Mongge. Sige, araman ka monitor si Ronel Peralta. Di ko ka balo ni basa kay Toy Voip, Elizabeth Gamala, God bless and more power ARB. Araman si Ma'am Vanessa Mayo, good morning, watching from Minnesota, USA. Araman si Jinky Dialagdon, ginatamiyaw ya, Biboy Villasor, Vanessa Mayo, and Dokmat Mayo, Noel Amar, di na tong sugpon man, nagaluksuhaw. Alex Montesa, si Action Day lang standby. Sa rally. Ati sige, katuan tayo si Action Day lang. Kaya basi, nag-umpisa ng minsay, katuan tayo si Action Day sa Lazar Anay, no? Sa gag-cover subong sa rally dira sa Reclamation Action Day. Action Art, maghahatag na sa speech niya si Vice Presidential Candidate Davao Mayor Sara Duterte. Sa tininga mga tinihon, matapos na gin-introduce na siya sa host sila sa grand rally diri sa may Reclamation Area Action Art. Ang suksok rin ni sang alkalde, black and green na Action Art nga dalong sleeve, no? Taga-subang na. Pamatay na to na si Davao City Mayor Sara Duterte. Una po ang aming pasasalamat sa oras at oportunidad na ibinigay ninyo sa amin ngayong gabi na ito na makasama kayo at
makilala kayo dito sa Bacolod at sa Negros Occidental at makapagbigay ng mensahe para sa inyo ngayong gabi. Kasama po namin ang senators ng Unity Team. Isa-isahin ko po sila para sa inyo para marinig niyo ulit ang mga pangalan nila. Senator Jinggoy Estrada, Senator Herbert Bautista, Senator Mark Villar, Senator Loren Legarda, Senator Harry Roque, Senator Dante Marcoleta, Senator Larry Gadon, Senator Gringo Honasan, Senator Gibok Sidoro, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Mick Zubiri, and Senator Robin Pacheco. Senators ng Unity, lahat po sila nagsasabi, meron sila lahat na tumulong para sa ating bansa sa paggawa ng mga batas daan sa Senado. Ang unity po kailangan ng ating bayan. Ano ba ang kailangan ng ating bayan? Unang-una, kailangan natin ibalik ang mga trabaho na nawala dahil sa pandemya. At paano ba tayo makakuha ng magagandang trabaho? Kung meron tayong kalidad na edukasyon para sa ating mga kabataan. At ang pangatlo, ang gusto ng lahat ng tao, hindi lang ng mga Pilipino, mapayapang pamumuhay. Ang unity po ay continue the report na pulong Duterte. Dalawa, unang-una, ang Build program niya o yung infrastructure development spending ng ating bansa. Pangalawa, ang patuloy na pagtugpo sa kriminalidad at iligal na droga na sumisira sa ating kabataan at sumisira sa ating kinabukasan. Paano po natin magagawa yun? Kaya po ang mensahe ng Unity Team ay pagkakaisa. Yun po ang emphasis namin. Magagawa natin lahat yan kung tayo, pag napili na natin kung sino yung mga gusto nating leader sa darating na eleksyon, isang direksyon tayong lahat patungo sa tuloy-tuloy na kaunlaran ng ating bansa. Ang dala ko po sa ating pagtatrabaho ay yung tulong ng ating mga magulang doon sa ating pagsisilbi sa aming siyudad ng Davao. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po si Sara Duterte. Ako po ay 3-term mayor ng Davao City at naka-isang term po ako na vice mayor. Sa termino ko po as mayor, ang Davao City po naging 4th most competitive city sa buong bansa. At bilang yan, naging isa sa 10 top most richest city o pinakamayaman sa syudad sa buong bansa. At hindi lang yan, sa term ko as mayor, naubos ko pong bayaran ang utang ng syudad ng Davao. Kami po ay walang utang kahit sino man. Ang dala ko ay ang turo sa akin ng aking mga magulang, laging pinapaalala sa akin na sa aking pagtatrabaho, dapat pantay-pantay ang lahat. Walang mahirap, walang mayaman sa mata ng isang public official. At dala ko kung ano ang meron kayong lahat. Lahat ng Pilipino ay merong tibay ng puso. Yan din ang dala-dala ko. Ang tibay ng aking puso na gagawin ng lahat upang tayo ay merong mapayapang pamumuhay dito sa ating bansa. Mahalin po
ang Pilipinas! Mabuhay ang Bacolod! Mabuhay ang Negros Occidental! Mabuhay ang Pilipinas! Sobrang maraming salamat! Maraming salamat! Aside na naglaan na si Governor City Mayor Sara Duterte, more or less 5 minutes ang yasining speech sa Senate. Diri sa may Grand Rally sa unit team no, sa may reclamation area. Why ga puno puas tao da? Senate. Aha. Next na lang, pag wala pa nakapalayag si Vice o si Presidential Candidate BBM. Pero ang kasinasyon ito may aras ka. Ito yung gaga. Sige. Asinahit pero tuloy nagkabalik kita para sa speech naman ni Presidential Candidate sa BBM. Okay. Sa performance ang press sa TV host na si Tony Gonzaga. Rekadri sa may reclamation area para sa Grand Rally sa unity ng action. New action. Dito talaga ang action. Sa diing kapag sa Pinas, labutan ka sa ngaong balita pag-servisyo. Tama-tama tayo Pilipino. Una sa balita. Sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Di man, kumpleto ka man. No? Kay medyo kuha ng signal day. Ipit si Action Dale guro to. No? Anyway, salamat kina Action Dale. In a short while, balikan ta ang palayag naman sang presidential candidate Bongbong Marcos. Dugay-dugay na. Sa tanan ng ginlawag to, sa kay Gadon, hinay ang singgit pro sa kay Ruben Padilla, kay Toto Ruben Padilla, sikat giman. Lain giman gali tutuhin kung sikat ka, no? Oh. Guro, mga ngalan to nga, art ay hupon gilawag, masilisa sino na gani. Pagbati nila Ruben Padilla, purting singgiyaw nila, no? Action Firing Line. Ay, kinalain gidman kung kilala ka, no? Kag sikat ka. Anyway, mayong gabi dragaliyo, may lang pagmonitor si Tuto Tatan, social distancing na dula. How? Mr. Julingo, where ka na? Ay, kalain. Aber, chikaron, tabi karon si Sir Julingo, taba? Kung may na saway sila na, kaya duway na kung social distancing da? Action Firing Line. Carlina Palanogo, si Ariel Rinesido, kag Linda Varon, at Dila Balasabas, Leo Evangelio Morinio, Erwin Oy Gonzales, monitor lang sa Maaw, John Wade Yuson Esteban, Erwin Oy Gonzales, Araman Rolin de Menagracia, E.J. Roma Jimenez, kag Julius Gayanilo, May Ani Buknoy Bangol, Banggol ni Bangol, o Eros Eira, Sandra Lidesma, nagamonitor man John Carlo Pendon, Janelyn Trasmonte, salamat, Francis May Olipa, Elizabeth Malaka, kag Eira Ismeris Bindoy Gareza, Lisel Andelos Reyes, Arnel Soles, Michael Pahilya, kag Rachel Tata Cortiz, Nati Santa, Bing Tortugo Gonzales, Jerry Gilugo, kag Sandrix De Pedro, Pablito Benedicto, Tagapel Power Group, Gamonitor man. Salamat, John Hila Orgila, Alain Gargarita Dairit, kag Jemra John Doriques, Juliet Guson Villaranda. Salamat, kag mayo nga pagmonitor. Action Firing Line. Muy andal lang guro na aton mga obligasyon da kay in preparation sa mensahe naman dugay-dugay sa presidential candidate nga si Bongbong Marcos. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sample Plus. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Action Firing Line. O ari na, balikan na si Action Dale Salazar gikan sa Reclamation Area. Action Dale. Establish na signal. No kayo nagadula ka Action Dale? Action Dale. Ipasudlan na lang guro na ang tingog na kunara na to. Basi kung nag-start na bi, i-monitora lang. Action Night, please, kay grabe na pag-hearing ng crowd sa tininga grand rally. Kay actually talagang lamang din-introduce supposed to be si BBM pero gin-acknowledge din isang host si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Damo na siya ang lead organizer sa tininga grand rally. Di ko makapalayag siya si BBM pero si VG Ferrer Night ang naghahatag subong siya sininga pagpanamyaw subong dapino Merkules dili sa may reclamation area. Manalakas siya matay lang ko dugay dira sang Kingston okay na kung mag-uwat na sang mikropono si BBM dili sila sininga grand rally sang Unity. Actually, balik dirating sa studio. Salamat kina Action Dale. Way pagali no kay maminsahe pa kuno to si Vice Gov Ferrer. To ibanan ta na idugang da. Yari na the original Hoy Herbal Capsule. Epektibo Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight ka ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno.
Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha. Bongbong Marcos Jr. Aton pamatian na si BBM. Oras at kalahati. Tayo naglapasan ang mga tao yung inyong mga kababayan ay napakabait at napakainit ang salubong sa amin sa Unity. Maraming salamat po. Kapatiin ko lang ang mga kongresista na nandito kasama natin sa Establado, Congresswoman Julia Ferrer, of course, Congresswoman Marilo Arroyo, and Congressman Stephen Paduano, at lahat po sa inyo, magandang gabi po sa inyong lahat. Alam ko po na marami sa inyo ay kanina pa nakita na nandun kami sa motorcade, nagpapadala ng picture kung nasan kayo, kung gano'n na karami ang tao. At alam ko yung iba sa inyo matagal nagantay. Kaya
salamat sa pasensya ninyo. Ngunit sa aking palagay ay ito ang inyong pahayag ng suporta sa adhikain ng unity, ang adhikain ng pagkakaisa ng sambayanang Pilipinas. At kami po ni Inday Sara at ang ating unity ay umiikot mula po bago pa nagsimula ang campaign period. Kami po ay umiikot at isinisigaw na namin ang aming mensahe tungkol sa pagkakaisa. Ito po ay naging adhikain namin dahil sa aming palagay, ito ang tamang unang hakbang para tayo ay makabalik sa mas normal na buhay. Marami po tayong gagawin. Kanina lang po, kausap ko yung ating mga sugar planters na napaka-importanteng bahagi ng agrikultura dito sa Negros Occidental. At aming napag-usapan, ano yung mga kailangan gawin. Ngunit po, hindi lang mga agrikultura ang dapat natin tugunan. Kailangan po rin natin bigyan ng pagkakataon at tulong ang mga maliliit na negosyante para makabalik na sila at dahan-dahan magdagdag ng trabaho sa ekonomiya. Kailangan na natin ayusin ang ating healthcare. Nakita naman natin ang dumating ng pandemya, hirap na hirap tayo, dagdagan po natin ang ating mga ospital, ibaba po natin ang serbisyo ng kalusugan sa taong bayan. Yung narinig na tuloy po natin ang ating infrastruktura, ibuhay po natin ang industriya ng turismo dahil magbibigay ng trabaho. Itignan po natin ang mga problema sa enerhiya. Ang dami pong kailangan gawin. At alam naman po natin ang isang tao. Kapag kahit na sila ba ay ang pinakamahusay at pinakamasima na tao sa isang tao naman. Ngunit kapag ipinagsama-sama natin ang galing, ang husay, ang sipa ng bawat mamamayang Pilipino na kumakapit-bisig at kumaharap sa lahat ng hamon na natin, napakatibay ng Republika ng Pilipinas, napakatibay ng mga Pilipino. Nasa kasaysayan po ng Pilipinas ng leksyon na yan. Dahil sa kasaysayan ng Pilipinas, lahat po ng dumating na krisis dito sa atin ay naharap natin at tayo ay nakaraos dahil ang mga Pilipino ay nagkaisa. Kaya naman po, maliwanag sa amin sa unity. At kaya naman tinawag na unity dito. Dahil unity ang aming adhikain. Pagkakaisa ang aming layon. Yun po, at nakita po natin, pag ulit nakita natin na nagsasabay at nagtutulungan ang mga Pilipino, malayo po ang idadating natin. Habang umiikot-ikot po kami, ay pinapalawak namin at pinapalaman namin sa lahat ng madla na ang adhikain ay ang pagkakaisa. Kaya naman po, napakaswerte ko dahil ako sa lahat ng mga presidential candidate, ako na siguro ang pinaka-mapanat dahil ang sumama sa akin na maging vice president ko, maging partner ko dito sa aming ipinaglalaban na pagkakaisa ay yung pinakamagaling, pinakamahusay, pinakamatapang at bukod sa lahat, pinakamalalim na panindigan sa pagmamahal sa Pilipinas, si Mayor Inday Sara Duterte. Napakagandang simbolo po pati dahil ang isang nanggaling sa norte at ang isang nanggaling sa Davao sa Mindanao na magkabilang dako ng Pilipinas ay maaaring magsama at maaaring magkaisa
maaaring magkasundo sa layunin para sa pagpaganda ng buhay ng bawat Pilipino at pagpaganda ng ating minamahal na bayan Pilipinas. Siguro naman, kung maaari na magkaroon ng tambalan ng Marcos at saka Duterte, may papasama po natin ang buong Pilipinas. Maraming salamat po. Buong araw po, ganito ang naranasan namin. Kaya masasabi natin dito sa naging kampanya nito, hindi siguro namin makakalimutan ang bisita namin dito sa Negros Occidental. At po kayo. Ito po ay isang napakagandang halimbawa. Dahil po, itong pinag-uusapan namin at ginagawang agikain namin na pagkakaisa, ay nararamdaman natin dumadami ang sumasama sa isang naging ilusan ng pagkakaisa. At kaya ko sinasabi na napakagandang halimbawa itong gabing ito dahil nakita na po natin ang dami na po natin nagsasama-sama, dahan-dahan natin ipagkakaisa, Negros Occidental at ang buong Pilipinas. Ganyan na ganyan po ang aming pagramdam. Napadaming isinasabi yung aming naging ilusan ng pagkakaisa ay naririnig namin ang tinig ng ating kapwa Pilipino na lumalakas hanggang ngayon ay sigaw na. At ang sigaw ng ating mga kababayan pagka napapag-usapan at naririnig ang mensahe ng pagkakaisa, ang sigaw ng Pilipino ay kasama ako dyan sa ilusan na yan. Kasama ako dyan sa pagpaganda ng Pilipinas. Kasama ako sa ilusan ng pagkakaisa. Ay, kapala ka pa. Huwag po natin makakalimutan itong gabing ito. Dito tayo sa Bacolod. Dahil itong gabing ito, dito nagsimula ang kilusan ng pagkakaisa sa Negros Occidental na dahang-dahang kakalat sa buong Region 6, 7, 8 at hanggang buong Pilipinas. Ipagpatuloy po natin ang ating sinimula ngayong gabi na ito. Iwag po natin titigilan ang trabaho na pinaglalaban at sinisigaw ang ating kilusan ng pagkakaisa. At kagaya ng aking sinasabi, pagkasabay-sabay tayo humaharap sa kahit na anong hamon, kapag tayo ay nagtutulungan, kapag tayo ay nagmamahalan at magiging makabayanihan, gaganda po ang ating buhay. Gaganda po ang buhay ng bawat mamamayang Pilipino. At dahan-dahan nating maayos sa mga problema na dinala ng krisis ng pandemya, yung sakit, at ngayon kailangan natin harapin ang problema ng ekonomiya. Ngunit, malakas po ang loob ko sa galing at kakayahan ng Pilipino. At basta tayo ay magkaisa, lalampasan po natin yung ating ekonomiya bago ng pandemya. Ang nais namin gawin sa unity team
Alas 8:43, balikanda si Action Dale Salazar. Sige, ang speech no, ni BBM, patawag kita liwat so ito ang atong sila. Ara na Action Dale? Sa buong mundo at nagmamalaki tayo at isisigaw natin, ako ay Pilipino sa noo kahit kanino. Hindi po mahirap kausap ang ating mga kababayan. Dahil naunawaan agad kung gaano kahalaga ang pagkakaisa. Dahil naman, ang Pilipino ay mapagmahal. Ang Pilipino hindi naman panaawan. Ang habol lang ng Pilipino at hinahanap naman ay magkatrabaho ulit. Magkaroon ng pera sa bulsa. Mapakain ng kanyang pamilya, mapag-aaral ng kanyang mga anak. At sana naman, mabigyan din ng mas magandang kinabukasan kaysa sa kinanggalingan. Yung konting ginhawa na nais natin idulot sa isa't isa ay makakamtan lamang natin kapag tayo'y nagkaisa. Ngunit, ang ipinagpagtayo ko ay pinagbuklod po ang lahat ng galing, lahat ng lakas, lahat ng tibay ng Pilipino. At yung pagmamahal ng Pilipino sa kapwa Pilipino at sa bansang Pilipinas, kapag po itong kilusan na ito ay maging matagumpay. At hindi ko po lamang pinag-uusapan ang tagumpay sa halalan sa darating na Mayo, kung hindi ang tunay na tagumpay, ang tagumpay ng pagkakaisa ng sambayan ng Pilipino. Pag naabot po natin yan, mararamdaman po natin, sama-sama tayong babangon muli. Maraming salamat po. Mabuhay ang magulang! Mabuhay ang Negros Occidental! Mabuhay ang Republika ng Pilipinas! Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyo na. Sa liwat akong palabakan na akong pinalangga na masunod na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos! Nabatian ang full speech ni Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pri sa may ilang grand rally sa may reclamation area Action Art, no? Sa sinima tiniyon, ito tapos na ang aktibidad Action Art dumayan isang closing programa ang ining event sa Unity, no? So, nabatian mo sa ating background ang mga tao nag-sinagdak at nagmamalamat naman na pull out sa sining kasiwatan. Action Art para sa dito may reclamation area sa Grand sa BBM para Unity. Ang caption nyo, action, action, sa rin naman sa pinasa, labutod sa tinaw, balita, mas serviso. Sama-sama tayo Pilipino, unang sa balita, unang sa action, action rally. Action Firing Line. Na hindi mo takit hindi sa extra na Action Daily. Grabe, ara sa tupad sa public address system eh. Ang natawag mo sound, di perti katunog. O sige, larga ang nabilin tarang obligasyon to, alas 8:47. Sa sakit sang ulo kag hilanat, anong bulungada? Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Tuning
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa Kaya nung tani kay dangat na kita sa inangano. Why nagkikita tiyempo so rigid sa mga report action Marlon Hinovia kag sa City Hall pabasa nato na nga mga update kag development. Action Firing Line. Sa inyo man mga ginkasan nga mga mensahe nga way ta malabutan karon na sa Action Night Patrol program with Action Eric Magbanwa. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman Action Brian Morden. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show mga ka-aksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino o nasa balita o nasa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.